Si Kristo nga kapawa, ang pagpangalakaton nga may paglaom, nagapadayon. Mga pinalangga nga kauturan kay Kristo, subong nga adlaw, nagatindog kita sa atubangan sang pinakasentro nga misteryo sang aton pagtuo. Ang Diyos mismo nanginunod, ang walay katapusan, nagsunod sa panahon. Ang hindi makita, nangin makita. Kag ang makaako, nagpili sang pasungan sa baylos sang trono. Ang kalinong sang Bethlehem, hindi kahuyang o kun kakulangan. Ini isa kabalaan nga kalinong, nga nagahanda sang kalibutan sa pinakadako nga balita nga nabatian yid sang tao. Ang balita sang kaluwasan. Nginaghalin sa gugma sang Dios, isa ka manluluwas ang natawo. Siya ang Emmanuel, ang Dios kaupod naton. Ang Paskwa, hindi lamang isa kahandumanan sang balaan nga adlaw sang una, isa ini kabuhi kag nagapadayon nga realidad. Ang Diyos nga natawo sa Bethlehem, amo gihapon ng Diyos nga nagasulod karon sa aton mga kabuhi, sa aton kadulong, sa aton mga pamangkot, sa aton mga panghimakas, kag sa aton kalibutan. Ang bata nga naputos sang panapton, amo ang kapawa nga wala gid malupi sang kadulong. Subong nga adlaw kaangay sang una ang langit nagapakig-angot liwat sa duta. Kag ang Dios nagapalapit sa katawhan nga may gugma kag kaluoy. Sa sini nga tuig, ang aton selebrasyon may mas madalong nga kahulugan kag bag-o nga misyon. Ang simbahan sa Asia nagtipon sa Penang, Malaysia para sa ikaduwa nga kongreso sang misyon sa Asia. Isa ka pagtilipon nga puno sang pangamuyo kag buluhaton sang balaan nga espiritu. Ang ginatawag nga paghulag, hindi sa kahadlok o pang duwa-duwa, kundi sa paglaom. Ang misyon subong hindi lamang proklamasyon, kundi pag-ululupod. Hindi lamang pagtudlo, kundi paglakbay nga tingog. Hindi sang haro, hindi sa paggahom, kundi paghambalanay nga nagatoy-toy kay Kristo. Kag subong nga adlaw bilang Arkidiocese sang Haro, isa ini ka personal kag makasaysayan nga selebrasyon. Nagatindog kita sa ganaan sang isa ka milestone, 75 years bilang Metropolitan Archdiocese. Halin sa sanguna nga misyonero, tubtob sa pagtukod bilang diocese, paagi sa kiab inisyo, kag sa pagpataas bilang Archdiocese, paagi sa Kuin Filipina, Republika sang 1951. Ang Diyos matutom sa iya simbahan, hindi tungod himpit kita, kundi tungod matutom siya. Ang aton pagpangalakaton, ginmarkahan sang grasya kag sakripisyo, paghimakas kag pagtubo, pilas kag pag-ayo. Apang sa tanan nga tion, si Kristo kaupod naton, nagapadayon kita, hindi lamang bilang lokal nga simbahan o kontrabahin sang Asya, kundi bilang kabahin sang universal nga simbahan nga naghahanda para sa universal nga jubileo sa 2033. Pagdumdum sang 2,000 years sang pagtubos sa tunga sang Bethlehem kag Kalbaryo, sa tunga sang sininga adlaw kag jubileo, ang
imbitasyon, klaro, baguhon ang aton pagkadisipulo, para lumon ang aton paglaom, kag pasigahon liwat ang aton misyon. Gani, subong nga adlaw, sa pagsunod naton sa Santos nga Misa, buksan naton ang aton tagipusoon sa bata nga nagkari sa pagluwas. Kabay, ngang iya, pagka mapainubuson, nagapahumok sang aton bugal. Kabay, ngang iya kapawa, magdula sang aton kahadlok. Kabay, ngang iya paghidait, mag-ayos sang aton pilas. Kakabay, nga imuon niya, kita nga manunudlo, manunukod sang paglaom, sang iya gugma, sa aton panimalay, parokya, arkidiocese, pungsod, kag sa bugos nga kalibutan. Si Kristo na tawo, kari sibahon naton siya, kag maglakat kita, nga may pagbago, malipayon, kag puno sang paglaom. Sa liwat, mayong hapon, mga kauturan ko kay Kristo, yaring aton mga intensyones para sa pagsaulog naton sang solemnidad sa pagkatawo sang aton Ginoo. Para sa kalagdanday Justina, kag Adela, kag sa tanan niya mga kalag sa purgatorio, offered by Rolando Kamangunan. Para sa kalagdanday Gregorio Jr., Gregorio III, Joel Sr., Carlo Magno, Consejo, Laura, Jennifer, kag Monserrat, offered by Ledesma family. Para sa kalag ni Ricardo, offered by Sayo family. Para sa kalagdanday Mariana, Teresita, Demetrio, Amparo, Elpidio, kag Romel, offered by Julia Solis. Para sa kalag ni Nonito, offered by Julieta Galarpe and family. Para sa kalag ni Adela, Pacifico, Jerry, Albert kag Alfred, offered by Nagnal and Argelio family. Para sa kalag Nanday Guillermo, Morito, Hortensia, Matilde kag Federico, offered by Jolie Villodres Lacrete. Para sa kalagdanday Ramiro, Ernie, Ernesto, Erlian, offered by Erlin Gunay and family. Para sa kalagdanday Corazon, Pacifico, Rogelio, Presitacion, Joanna, Isidro, kag Ana, offered by Leticia Tualde. Thanksgiving offered by Mr. and Mrs. Don de Ledesma for all the blessings received. Thanksgiving is offered by Mr. and Mrs. Heidi Kapawan Sayo on their wedding anniversary. For good health, hope, peace, and happiness and security, offered by Bilyones, Kapawan, kag Asong family. Kag ang aton niya mga sponsors, ang aton Barangay Council, Mr. Elmer Tianyo and family, Mrs. Azucena Tabuyok and family,
Mrs. Rhea Capauan and family, Mr. Errol Galvez and family, Mr. Rec Mendote and family, Mr. Efren Nakaya and family, Mr. Antonio Billones and family, Mr. Leonardo Talanas and family, Mr. Dominador Hamile and family, Mrs. Maria Feta Mrs. and family, kag Mr. Carl Vincent Escarrera and family. Sa sining nga adlaw ginadayaw kag ginapasalamatan naton ang Dios sa labing dako nga dulot sa aton ang yabugtong nga anak. Daw ano gid kadako ang paghigugma sang Dios sa aton sa bagay nga ginpadala niya ang iya anak agud mangin aton nga Emmanuel. Ang Dios kaupod naton. Tungod kay ang Diyos nun nga pulong nangintawo katulad naton. Kita hindi naiban sa iya. Ginako niya ang aton kalipay kag kasakit, ang aton mga handom kag kalangkag, ang aton kaluya kag kabaskog. Sa lugon naton nga may kalipay ang pagkatawo sang Ginoo, ipangamuyo naton labi sa tanan ang mga kabataan kag aton pamilya. Ang aton celebrante amo si Reverend Father John Tadifa. Palihag magtindog ang tanan kaya magupod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon. Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo ay yara sa inyo. Mga utod, kilalahon naton ang aton mga sala. Agod na mangin takos kita sa pagselebrar. Siningbalaan ng mga misteryo.
sa sining pagsaulog naton sang kapiestahan, sang pagkatawo sang aton Ginoong Jesucristo, ang manluluwas sang kalibutan. Sing may mahinulsulon nga tagipusoon tanan kita nagasiling. Nagakonpisar ako sa Dios nga makagahom sa tanan. Kag sa inyo mga utod, kay nakasala ko nga tuod sa huna-huna, sa pulong, sa buhat, ka sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako kag tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga angheles ka mga santos, kag sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ang Dios nga makagahom sa tanan. Kag sa napatawad na ang aton mga sala, tuytuyan kita niya, padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Entera pax omnibus, boni, boni, voluntatis. Gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam, gloriam Rex Celestis.
Con Santo Espíritu y gloria Dei Patris. Patres, Amen. Mga muyo kita, O Diyos namon, imo gintugang tao sa imo larawan sa isa ka paagi nga makatilingalan. Kag imo siya gintubos, paagi sa imo anak sa isa ka paagi nga labi pa ka makatilingalan. Kabay pa, nga magpakigambit kami sa pagka-Diyos ni Kristo, nga nagpakigambit sa amon pagkatao, nga nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan.
Maglingkod ang tanan. Pagbasa gikan sa libro ni Isaías. Daw ano katahong nga tanawon ang mensahero nga nagapakari nga nagalakbay sa mga kabukiran. Nagadala sa maayong balita. Ang balita sang paghidait. Ginapahibalo niya ang pagdaog kag nagasiling sa Sion, ang imo Dios hari. Ang mga nagabantay sang syudad nagahinugyaw sing tingob sa kalipay. Makita nila sa ila ko galingon nga mga mata ang pagbalik sang Ginoo sa Sion. Magsinggit kamo sa kalipay, naguba nga mga duog sang Jerusalem. Ang Ginoo naglipay sa iya mga tawo, ginuwas niya ang iya syudad. Ang Ginoo nagamit sang iya balaan nga gahom, ginuwas niya ang iya mga tawo, kagambugos nga kalibutan nakakita sini. Ang pulong sang Dios, Salamat sa Dios. ang tanan nga katawhan bisan diin nakakita sang pagdaog sang aton Dios. Ang tanan nga katawhan bisan diin nakakita sa pagdaog sang aton Dios. Magkanta sing bag-o nga ambahanon sa Ginoo, kay nakakahimo siya sa makatilingala nga mga butang. Paagi sa iya ko galingon nga gahom, kag balaan nga kusog, nagdaog siya. Ang tanan nga katawhan bisan diin nakakita sa pagdaog sang aton Dios. Ginbantala sang Ginoo ang iya pagdaog. Ginpakilala niya sa mga pungsod ang iya gahom sa pagluwas. Gintuman niya ang iya saad sa mga tawo sang Israel, nga may mapinadayunon nga gugma kag pag-unong sa ila. Ang tanan nga katawhan bisan diin nakakita sa pagdaog sang aton Dios. Ang tanan nga katawhan bisan diin nakakita sang pagdaog sang aton Dios. Magkanta kamo sa kalipay sa Ginoo, ubugos nga duta. Dayawa siya sa mga ambahanon kag mga paghinugyaw. Ang tanan nga katawhan bisan diin nakakita sa pagdaog sang aton Dios. Magkanta kamo si mga pagdayaw sa Ginoo, nga ginaupdan sa mga arpa. Magtukar kamo sa mga sunata sa mga arpa, upod sa mga trompeta kag mga korneta. Maghinugyaw kamo sa tubangan sang Ginoo, ang hari. Ang tanan nga katawhan bisan diin nakakita sa pagdaog sang aton Dios. Pagbasa gikan sa sulat sa mga Hebreo. Sa una nga panahon, ang Dios naghambal sa aton mga katigulangan paagi sa mga propeta sa madamo nga mga beses kag sa sari-sari nga mga paagi. Pero sa sining ulihin nga mga inadlaw, naghambal siya sa aton paagi sa iya anak. Paagi sa iya gintuga sang Dios ang bug-os nga kalibutan, kag siya man ang ginpili sang Dios nga mangin manunubli sang tanan nga mga butang sa katapusan. Siya nagasilak sa kasanag sang himaya sang Dios, kag siya ang matuod nga laragway sang kinaugali sang Dios. Ginpadayon niya ang tanan nga mga butang sa singing kalibutan, paagi sa iya gamhanan nga pulong, sang matinuan niya ang mga tao sang ila mga sala. Naglingkod siya sa tuo sang Dios na labing gamhanan didto sa langit. Ang anak nang inlabaw pa sa mga anghel, subong niya ang ngalan nga ginahatag sang Dios sa iya, labaw sa ila mga ngalan. Kay ang Dios wala gid magsiling sa bisan isa sa iya mga anghel, ikaw ang akon anak, karon nga adlaw ako nangin imo amay. Kag wala man sing anghel nga ginsingganan sang Dios, ako mangin iya amay, kag siya mangin akon anak. Sang buot na ipadala sang Dios ang iya panganay nga anak sa kalibutan,
nagsiling man siya, ang tanan ng mga anghel sang Dios dapat magsimba sa iya. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palyag magtindog ang tanan. Nagsubang sa aton ang isa ka santos nga adlaw, kari kamo mga kapungsuran, simbahan ninyo ang Ginoo tungod kay karon nga adlaw nagpanaog sa duta ang dako nga kapawa. Ang Ginoo yara sa inyo. Balasahon, gikan sa santos nga ebanghelyo, suno kay San Juan. Sa wala pa matuga ang kalibutan, yara na ang pulong. Ang pulong kaupod sa Dios, kagang pulong Dios. Halinggid sa ginsuguran, ang pulong kaupod sa Dios. Paagi sa pulong, gintugas ang Dios ang tanan. Kagwala sing may natuga, kung hindi paagi sa iya. Ang pulong, amo ang ginhalinan sang kabuhi. Kag ini nga kabuhi nagdala sa kapawa sa mga tao. Ang kapawa nagsiga sa kadudulman. Kang kadudulman wala makadaog sang kapawa. Ang Dios nagpadala sang iya manugbalita ang tao nga ginhingalanan kay Juan nga nagkari sa pagsugid sa mga tao na hanungod sa kapawa. Ginsugiran niya sila agod ang tanan magpamati sa mensahe kag magtuo. Siya mismo, hindi amo ang kapawa, kundi nagkari siya sa pagsugid na hanungod sang kapawa. Ang pulong, amo ang matuod nga kapawa, nga nagakari sa kalibutan kag nagaiwag sa tanan nga mga tao. Ang pulong, yara na nga daan sa kalibutan. Ang kalibutan gintugas ng Dios paagi sa iya, pero ang kalibutan wala magkilala sa iya. Nagkari siya sa ikaugalingon nga banwa, pero ang iya makasimanwa bala magbaton sa iya. Pero mayara gid man nga nagbaton ka nagtuo sa iya. Gani ini sila ginhatagan sing kinamatarong nga mangin anak sang Dios. Nangin anak sila sang Dios, hindi sa tawhanon nga paagi, sa bagay nga natawo sila nga may tawhanon nga amay, kundi ang Diyos mismo amo ang ila amay. Ang pulong nangintawo kadagpuyo sa tunga naton. Nakita naton ang iya himaya nga puno sang grasya kag kamatuoran. Ini amo ang himaya nga nabaton niya subong bugto nga anak sa kamay. Nagpalaksi si Juan na hanungod sa iya ka nagsinggit. Amo ini ang akon kinsiling sa inyo nga makari nga ulihi lang sa akon, pero labaw pa siya sa akon. Kay siya, o kaysa wala pa ako matawo, yara na siya. Gikan sa kabuganaan sa iya manggad, ginhatagan niya kita sang tanan nga nagadinason-dason nga mga bugay.
Ang kasuguan ginhatag sang Dios paagi kay Moises, pero ang grasya kag ang kamatuoran nag-abot sa aton paagi kay Hesukristo. Wala sing bisan sino nga nakakita sa Dios, kundi ang bugto nga anak sang Dios nga yara sa luyo sa Amay. Amo gid lamang ang nakakita sa Dios. Siya amo ang nagpahayag sa iya. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdayaw sa imo, Ginoong Jesucristo. Palihog maglingkod ato na. Et verbum carufactum est, et habitabit in nobis. Ang pulong ng intawo ka nagpuyo sa tunga naton. Ang Dios nga ginakabig espiritu nagsuklob sang panapton nga amo ang aton pagkatawo ka nagpuyo upod sa aton. Daw ano ka makatalanhaga kag madalom nga misteryo. Apang amo ini ang aton ginapamalandungan kag ginapasalamatan karon nga adlaw. Ginasaulog naton ang pagkatawo sang aton Ginoo. Ti antes kita magpadayon sa aton pagpamalandong, itulog ka anay ang tao sa imo tupad. Kag hambala, Merry Christmas. Tunuga. O dason nga linya, hambala siya, thank you sa gift mo. Hinigugma nga mga utod, oo, Christmas is about gifts. Daw kasubo, no, kung halimbawa, Christmas, bisan isa lang, wala kang manabaton na gift, no? May nabaton ka mo tanan? Why ka mo na may nabaton? Basi wala nyo lang guro maklaim. O kung basi wala lang ka mo kabalo, nga may gift na gali. O sige, basi wala man tuo ninyo matalupangdan. Hinigugma nga mga utod, hoo, Christmas is about gifts, regalo. Sa bagay nga ang Dios tungod kay palangga niya ang tawo, ginpadala niya ang iya regalo, kag wala sa iban kundi ang iya bugtong nga anak. Nga siling naton, ang pulong ng intawo ka nagpuyo upod sa aton. Oo, God so loved the world, siling sa John 3:16, that He gave us His only begotten Son. Dao mo ini, kadalom, kagkadako, sang gugma sang Dios sa aton, bisan pa sa tunga sa atong pagkatampalasan, pagkaditampad, pagkamakasasala nga tawo. We are so loved by God. Hinigugma nga mga utod, oo, ang aton iya tawhanon nga basihan sa pagigugma, tamaan ka kondisyonal. Buot silingon, palanggaon talang ka, kung palanggaon mo ko. Palanggaon talang ka, kung may kwarta ka. No? Kung wala, puli na to. No? Hinigugma nga mga utod, oo. Ang Diyos naghigugma sa aton nga wala sang kondisyon. Ang iya regalo, wala liwan, kundi ang iya bugto nga anak. Ang iya regalo, nga iya ginputos. Ano ang wrapper sang regalo sang Diyos nga Amay? Wala liwan, kundi ang aton tawhanon nga kinaugali. Ang aton tawhanon nga kinaugali, nga tamaan kamasiling naton vulnerable. Ang aton tawhanon nga kinaugali, nga tamaan kahuyang. Amugid man ang Christmas wrapper, hindi bala?
may ara nga nagahampang-hampang sa ilang Christmas gift o kung sa ilang gift nga kapila nila putson bala, no? Dako-dako nga box, no? Di daw naga-amaze ka kay ti dako nga box mo, nagapati ka man nga dako man ang iya dako man o kuna damo man iya unod, galing kay pag unwrap mo may isa pagid ka putos. Pag unwrap mo pagid sang isa ka putos, may ara pagid nga isa ka putos, no? Sa ulihi, ang unod gali ay ahay, amo man lang ni, no? Hinigugma nga mga utod, wala gin putos sang Dios ang iya regalo nga daw hindi mabuksan. Ginputos niya sa isa ka mahuyang do kasubong sa isa ka Christmas wrapper nga isa lang kagisi. Ara na dayon. Oo, kituod man. Kung nagalantaw kita sang gift mag-unwrapping na, nagadali kita mabuksan pa, igibla mo excited kita nga makitaan ang unod. Tiyo ang Diyos sa God gid mag-wrap. No? Ginwrap niya ang iya regalo sa tawhanon nga kinaugali. Ang Diyos nun nga kinaugali naghakos sang tawhanon nga kinaugali. Subot siling hinigugma nga mga utod, having this thing that the gift of the Father is no other than His only beloved Son. Therefore, we can say nga ang the best nga regalo is not material, but rather person. Amo ni pinaka-gift, pinaka-the best nga gift nga pwede naton mahatag ang aton persona. Naamot ko kayo na wala yun nanutaran. Siling nyo wala ka mo kabaton sang gift. Subuot silingon, basit na lipatan nyo nga, buhi pa si nanay mo, gift na. No? Buhi pa si tatay mo, gift na. Buhi pang utod mo, gift na. Persons are gifts of God to us. Ang imo abiyan sa tupad mo, gift na sang Ginoo sa imo. Kag package deal nga gift. Inablang gift nga kung kaisa daw hindi taman maluyagan. Tuod no, hindi bla? Sa una, uso exchange gift. Ambot kung subong kung uso pa na, no? Subong nga SP na abi, no? Sa una, exchange gift din na, no? Ay, kung mag-exchange gift gani, tapos ang exchange gift, damo nagakungod. Kaya nagasiling, mahal to ako nga gift na ginatag sa amon exchange gift. Tapos ang nabatom kuya, ahaw nga dulsi lang. No? Tinigugma nga mga utod, bisan ano na mag-abot sa aton, kay gift na, batuno naton. Kaya pala mo, ang gift wala niya ginapili mo, gift gani, freely given. So, butsiling kung ano man na, pasalamatan naton. Ti, ang aton ginikanan, gift na. No? Galing ibang sinyo, sampok ninyo kilay, pagkabati nyo ginikanan, gift out. No? Hindi ka magurubasi kasawo kay nanay, kagaya tatay nyo. Ang imo utod, gift na. No? Ti, kung kaisa, gasampok kilay, tako makitaan aton utod. No? Hinigugma nga mga utod, yes, we are a gift to one another. The gift of the Father is not a thing, but a person. Sa bagay, nga mga material nga ginahatag naton, simbolo na gid lamang inaiya sa aton nga gift nga among aton nga kaugalingon. Kita ninyo, maghatag kita gift, nagadepende man kung paano naton gina-value ang tawong aton nga hatagan. Kung ang tawo nga ginahatagan naton, tamang ka-close sa aton, di dako man aton nga gift. Kita nyo ang Diyos, bangod kay palangga giniya kita, ubos na ginahatag. Bugtong ya nga nakatag ya, kaya nga aman, balwabol kita sa mahal nga Diyos. Wala sang hawid-hawid nga paghatag sang regalo. Tinigugma nga mga utod, how can we become a gift to one another? This Christmas,
and the rest of the years. Ang atong pagpaninguha nga kayuhon naton ang aton kaangtanan sa isa kag isa. Amo ini ang aton nga tinguhaon. Kay ba amo hindi nato na maibitar nga kung gakabuhi kita sa sining kalibutan kung kaisa may lainay buot. Lainay buot ang mga mag-ululutod. Lainay buot ang mga magkaingot. Parehas lang kaina samtang paniaga kami, tatlo kami ka mga kapari nung dunganay. Kinag-inistorya kami sang istorya panimalay no? Nga ang isa ka upod namon nga pari nagasiling sa iya ginikanan siya nay ang inyo na nga mga palanublion samtang buhi pa kamo ihitso na kay parang hindi na pag-alawayon sa ulihing tubo kay wala mabalaan kung sinoni no? Diya isa amuman siya ako gani last year tawag ko na nga mapuli sa Antiki kaya taga-Antiki ang iya roots no? Kay nagailinaway ang amon nga mga paryente sa nalungod sa gamay malanga palanublion no? Puoy ni gugma nga mautod no? Mintras buhi kita hindi kita maibitar kung isa may lainay buot no? Pero hindi nato pagpangibabawon. Ang mas maayo amo ang magtuon kita nga mag-ayuhay liwat. In that way, we become a gift to one another. Wala na sa iban pa nga nami nga regalo. Nga mabatyagan kag mahatag naton sang sa nagtuon kita nga magpatawad o kung magbaton sa patawad sa aton isig katawo. Ang Diyos payatuman nga pagpalangga sa aton. Bisan makapila kita mahulog sa sala, magngayo kita patawad, baton gihapon. Kaya nga aman, wala na sa iban pa nga makabalik o kung makapabalik pa sa aton kaangtanan, luwas gid lamang sa pagpatawaray. Hinigog mga utod na tapos yung nakaon ang inyong anutsubuina kagabi, no? Kabay pa nga nagabalikay na ang inyong maayo nga buot, no? O kung wala pa, kung may bilin pa sa inyong nga padayon nga pagselebrar sa Christmas kag may New Year pa, puo. Tugutan naton nga matawo si Jesus sa aton tagipusoon, sa aton panimalay, and become a gift to one another. Tugutan naton ang pulong sang pagpatawad, ang pulong sang paghigugma, nga hindi mangin pulong lang, kundi mangin tawo, mangin unod, nga magkabuhi sa aton. Butsilingon ang paghigugma, may nawong. Ayhan ang nawong niya si Gracia. Ayhan ang nawong niya si Marites. No? Ahay kaluluoy lang si Marites, no? Hindi na lang yung positive lang ang Marites, ang tutuod kaya nga Marites. No? Ayhan ang nawong niya si Juan. Ayhan ang nawong niya si Pedro. Ayhan ang nawong niya si Father John. No? Tagaan natin sang nawong ang pulong. Ang pulong sa paghigugma, ang pulong sa pagpatawad, nga amoy na nga mensahe ang ginadala sa aton Ginoong Hesus nga natawo sa tunga naton. Sa bagay, nga kabigo naton, ang upod naton sa aton balay, nga regalo sang Dios sa aton. Package deal, kasubong sang kasal, kasubong sa una sa mga baligya sa syudad, nga may tag, no return, no exchange. Oo, hindi na naton mabalik sa tagwaangkan ni nanay ta ang aton utod. Hindi gid na pwede na mabalik. Luwas lang nga batunon naton. Kay amuin na ang regalo sang Dios sa aton. Tinigog mga mautod kabay pa sa sining Christmas, ang pulong mangintawo ka makabuhi upod sa aton. Kabay pa ang pulong sa paghigugma, mangintawo nga wala liwan kundi amo kita kasubong kay Jesus. Magtindog ang tanan.
Baguhon naton mga utod ang aton nga pagtuo nga nagasiling. Nagatuo ako sa Dios Amay nga makagahom sa tanan. Pagbubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuo ako kay Jesucristo ya anak kabugtong aton Ginoo nga ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo ginbunag ni Santa Maria Birhen. Magdulog kita na si makadali nga magluhod nagatupang sa Belen nagapamalandong sa pagkahimo nga tawo sang pulong nga amo si Kristo ang prinsipe sa paghidait. Magtindog ang tanan. Ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus, napatay ka ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo kaadlaw, nabanhaw siya, nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kanagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, makagahom sa tanan. Gikan dito makari pa siya liwat, paghukom sa mga buhi ka sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kikakaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanaw sa mga lawas, sa pagkabuhi nga wala sa katapusan. Amen. Mga utod sa sining balaan nga adlaw, mga muyo kita sa langit nga Amay, nga nagahigugma sa aton kay Jesucristo, iya anak nga nangintawo ka nagpuyo sa tunga naton. Ang aton isabat, Ginoo pamatii ang amon pangamuyo. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Sa nauna nga Paskwa sa pagkatawo, ginbantala sa anghel ang imo maayo nga kabubuton. Ginoo, hatagi ang kalibutan kag ang amon pungsod, sing paghidait, paghiliusa, kag sa mga kinahanglanon para sa dungganon nga pagpangabuhi. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Si Jesus nga imo bugto nga anak, nangin katapos sang pamilya sang katawhan. Ginoo, amligi ang mga ginikanan, mga anak, mga lolo, kag lola, kag tanan nga katapos sang pamilya, nga nagatililipon sining panahon sang Paskwa. Lugpayaman ang mga nahamulag tungod sang kalayoon kag mga upang. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Si Jesus ginbunag nga prinsipe sang paghidait kag manluluwas sang kalibutan. Ginoo, bendisyoni ang mga nagapamuno sa simbahan kag sa gobyerno. Agud sundo nila ang halimbawa sang iya paghigugma, pagpakanubo kag pag-alagad. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Ang pagkari sang imo anak, nagpatimaan sang hobeleyo sang kaluwasan. Kabay pa nga ang nagakatapos nga tuig sang hobeleyo, magpauswag sang paglaom para sa palaabuton nga napunan sang kalipay kag pagsalig sa imo kaluoy. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pangamuyo. Ang imo kapawa nagaiwag sa sining nga adlaw. Ginoo, sanagi ang mga yara pa sa kadudulman sang kahisa, kaubot, kaluya, kag kahadlok. Bato naman sa kapawa sang langit ang amon mga pinalangga nga nagkalamatay. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. Ipangamuyo man naton ang kinahanglanon sang aton parokya kag katilingban, kag ang aton personal nga intensyon. Mga muyo kita. Ginoo pamati ang amon pangamuyo. O Dios nga amon Amay, pamati kami. Kagabay pa ng amon pagsaulog sa pagkatawo sa imo anak, magdala sa amon sing kalipay, paglaom kag paghiliusa. Ginapangayo namin ni sa imo, pagi kay Kristo, nga amon Ginoo. Amen. Paring maglingkod ang tanan, kag magpreparar sa paghalad.
Paling magtindog ang tanan. Magpangamuyo kamo, mga utod, agud ang akon kang inyong nga sakripisyo, mahamutan unta sang Dios amay nga makagahom sa tanan. Batununta sa ginong sakripisyo sa imong makamot, sa kanayawan kagimayan sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, kay sa buglos niya nga Santa Iglesia. O Ginoo, sa sininga piyesta sa pagkatao sang imo anak, bato ng amon mga dulot, nga mong himpit nga paagi sa amon pagpakig-uli sa imo, ka nakaigo nga pagsimba, sa diin, sarang kami makahatag sa imo, sa himpit nga pagdayaw, ginapangayo namin ni sa imo, hagi kay Kristo nga amon Ginoo. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyaraman sa imo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Napayaw na hamon sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Tapos kagamaygin. Takos kagangay gid. Iko kagapuslanon sa amon kaluwasan, nga sa gihapon ka sa tanan nga duog, magpasalamat kami sa imo, o Ginoo Santos nga Amay, damhanan kag walay katapusan nga Dios. Kay paagi sa pagkatawo sa imo anak, ang imo himaya nagsanagid sa bag-o nga paagi sa amon kaisipan. Sa iya, nakilala namon ang Dios sa bagay nga makita, kag tungod sini, padabdaba kami sa paghigugma sa mga butang nga hindi makita. Gani upod sa mga angeles, sa mga arkangheles, kag sa tanan nga nagadayaw sa imo sa langit, nagaamba kami simulay untat sa kalantahon sa imo himaya nga nagasiling. Santos ikaw nga tuod Ginoo, kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani, ipadala ang imo espiritu sa pagpasantos sini mga dulot, agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon nga iya ginbaton sing kinabubuton, iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iya iniging panagtag sa iya magintoton-an nga nagasiling, magkuha pamutanan kag magkaon sini. Kaini among akon lawas
nga igatugyan para sa inyo. Subong man, pagkatapos ang panihapon, iyagin kuha ang kalis sa nagapasalamat luwat. Kag iya iligin palibot sa iya magintotonan nga nagasiling. Magkuha kamutanan, kag mag-inom sa sining kalis. Kaini mo ang kalis sa akong dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan ni kasugtanan. Nga igaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Kinabantala ng ulo, Ginoo, ang imong kamatayon. Kagamot pinagbahayan, ang imong pagkabanhaw. Tugtog sa imong Gani o amay, amon ginahalad sa imo inintinapay sang kabuhi kag giningkalis sa kaluwasan. Sa pagsaulog namon sa handumanan sa pagkamatay, kag pagkabanaw sa imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig nga mga takos, sa pagatubang ka sa pagalagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami ng Espiritu Santo magpahiusa sa amon nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumdumangi mo simbahan nga nalapnag sa bugos na kalibutan. Himpita siya sa pagigugma upod sa amon Santo Papa nga si Leon, sa amon obispo nga si Medifil, kasatanan nga magkaparian. Dumdumang mga sakop sa among katilingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumdumaman tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabyan, batuna sila sa pagtanaw sa iyong mahimayaon nga nawong. Kaluoy man kami, nga yadari karon nagatambong, agud maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayaw, ka maghimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Birhen Iloy sang Dios, upod kay San Jose nga Yabana, upod sa mga apostoles, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga sa Jesucristo. Paagi sa iya, upod sa iya kagira sa iya, ginahatag sa imo, Dios, Amay nga makagahom, sa kaisan sa Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kaghimaya, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Tungod kay ginsugo sa aton manluluwas, mga muyo kita puno sing pagsalig, suno sa gintudlo sa aton.
Pagpili mo kami, padaog sa panulan. Inulong mo, luwason mo kami sa luwason mo kami o Ginoo sa tanan na kalautan. Hatay kami sa pagidait sa amon mga inadlaw. Duligi kami agad maluwas kami gihapon sa sala. Kag paligo na kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga amo ginalauman nga magabalik sa Yesu Kristo nga amon manluluwas. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles, ang pagidait ginabilin ko sa inyo, ang akon pagidait ginahatag ko sa inyo. Hindi pagtamda ang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan. Kag suno sa imo ginsiling, hatagi siya sa iyong pagidait kag paghiusa. Ikaw nga nakabuhi kag nagahari sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Ang pagidait sa Ginoo yaragi hapon sa iyo tanan. Kag yarauman sa imo. Mga utod si may kalipay, maghatagay kamo sang pagidait. Peace be with you. Merry Christmas. Mga utod, yari ang kordero sang Dios nga nagawala sang mga sala sang kalibutan. Bulahan ang maginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dila ko takos ka magsulod ka sa akon puluyan. Apangimit lang lamang sa kapulong ka mag-aayong akon kalag.
sang akon tagipuson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matuod mo nga presensya sa balaan nga Eucharistia. Akang kun indikip matigayon, magkarig ka, Jesus, sa gihapon, ipagitugot nga sa imo mahamulan, manuluwas sang akon kalan. Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round your Virgin Mother and Child, holy infant so tender and mild. Sleep in heavenly peace. Silent night, holy night, shepherds wait at the sign, glory stream from heaven apart. Heavenly hosts sing Alleluia. Christ the Savior is born. Christ the Savior is born. Silent night, holy night, Son of God, lost your light, reign and peace from heavenly face. Bring the Lord, redeeming grace. Jesus, God, thy birth. Jesus, Lord, at thy birth. Palig magtindog ang tanan. Mga muyo kita. O maluluyon nga Dios, ang manluluwas ng kalibutan at tao karon nga adlaw sa paghatag sa amon sang Dios non nga kabuhi. Kabay, nga tagaan maniya kami sang kabuhi nga di mamalatyon. Ginapangayo namin niya sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Palig maglingkod sa makadali para sa mga pahibalo. Sa December 27, balik kita sa aton nga regular Misa Anticipada, alas 6 sa gabi. So, magasaulog kita sa Sagrada Familia. So, sa liwat, ang aton nga Misa sa Sabado, December 27, Misa Anticipada o kung Anticipated Mass para sa pagsulog naton sa Sagrada Familia.
Subong man aton ginapasalamatan ang nagbulig, nag-sponsor sa aton niya 9 days niya misa di Aguinaldo. So hindi ko na pag-isa-isa ang tanan sa inyo madamog nga salamat kag subong man sa bulig man niya matigayon ang aton decoration sa aton niya Barangay Chapel kag sa gym naton, sa aton niya Barangay Apostolic Council, sa aton niya Youth Ministry, sa aton Children's Ministry kag sa aton niya altar servers. So sa inyo madamo nga salamat sa inyong pagserbisyo sa aton nga chapel. Subong man, ginapasalamatan naton ang aton mga kaparian sa seminaryo kaupod ni Father Tadifa, irupod sa aton selebrasyon sa Misa Aguinaldo kag subong adlaw para sa aton misa sa pagkatao. Pads, thank you so much sa inyo. Kag subong man sa aton barangay council. Thank you so much. Palihog magtindog ang tanan. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagaraman sa imo. Magdako kamo sa pagpangayo sa bendisyon. Sang pagkahimo nga tawo sang pulong, ang duta na giusa sa langit. Kabay, nga ihatag sa inyo ang pagkidait, ang maayong kabubuton, kapag iliusa sa tanan nga mga tinuga nga langit nun. Amen. Kagbendisyonan kamo sang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Mga utod si may kalipay, malakat kamo sa pagidait na halad ng santos nga misa. Salamat sa Dios. Kaliwat, Merry Christmas sa iyong tanan. Merry Christmas. Okay, sa maluyag nga maghalok sa Baby Jesus. So, one line lang kita diri. And after sini, magasugod ang aton niya agape. Kag, isupport mo nato ang aton niya children's ministry para sa ilang caroling. So, ini fundraising nila para sa ilang Christmas party. So, pasalamatan naman ang kabataan sa ilang effort for serving sa aton niya chapel. So, karon makunutan ta sa nagamaya. So, kung pwede, makata kita sa aton niya, gift man sa ila. Thank you so much.